kagud mabuligan ng abyan nga nadulaan sang palangabuyan. Maayong aga Bacolod, ang aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Napabilin sang Tropical Depression Karina ang kabaskugon sini kagkaroon yara na sa bahin sang Balintang Channel kag malapit na sa Batanes. Katapusan nga nakita ng sentro sang Baguio sa kalayuan nga 35 kilometros west-southwest sang Basco, Batanes. Dala sang Baguio ang kabaskugon nga hangin nga galambot sa 45 kilometros per hora kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 kilometros per hora. Nagagiho ang Baguio sa direksyon nga naaminhan na sid ako na katundan sa kadasigon nga 25 kilometros per hora. Ginbatak man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes kag sa Babuyan Islands. Karon nga adlaw ang Baguio ang magdala sang lapta-lapta kag mahuyang tubtob sa kasarangan nga pag-ulan sa Batanes, Babuyan Island, Ilocos Norte, Ilocos Sur kag Abra. Ginapaabot man nga karon nga adlaw buwas aga magahuyang na ni kang main isa ka low pressure area na lamang. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kasi minita la tumbo, taga... Oh, pwede na sa action. Good morning mga ka-aksyon! Wait lang, hindi pa takitaon. Matiyan tanay. Dali, ang ba kaya? So, ano pala siya ng tawag sini nga naman? Ng testing stage. Testing stage pa lang sa aton mga ka-aksyon para... Good morning! Energy! Oo, kaya sa aton yung mga Facebook followers wala at the time nga nag-air kita sa aton nga mga commercials. Yes. Pwede na niya po kapadayon, no? Oo. So, daw ginidiyahan ni sa aton yung mga technical engineers, no? Of course. Kaya maalam ni dato ng mga technical engineers. Oo, nga pwede kita gyapon dito nga portion pwede ito maka-greet sa aton yung mga hindi kayo wala ta time kung isa sa greetings nato, no? Correct. So, sige, Action Boy, sa nag-upod sa aton subong, kay Sir Edwin Pineda, kay Sir Gary Lake Manzanida Liza, kay Jocelyn Kalamaan, ara sa subong Action Boy, good morning ko, no? Oy, na tigaling ko, no? Ang kay Gary Lake nga office dira, sa may corner. Wanda sila. Nag-transfer dito na sa Takuling. Okay. Good. Kay John Michael Gimay, Action Boy, Gambalya, good morning, Action Boy, and kag Dorel, greet ko lang. Tito Ernie Gamay, gamonitor gid sa barangay Hagimit, La Carlota. God bless Action Radio. Thank you. Kay Francis Carpio, ikaw wala kada copy? May kinatapos. Di, harap, na pambasa mo man. Kay Francis Carpio, Action Boy, good morning. Lipat-lipat, anay, tanda lang, anay kita sa ano to? Lipat-lipati, anay, tanda, ano man? Sana naman. Mali na sa guru, text, no? Jelimar Hordan, kung mapuli sa kanuhalin kung mapuli sa Bacolod sa Iloilo, diin ko i-quarantine. Why quarantine? Kung naling ko sa Iloilo, puli sa Bacolod, why quarantine? Yes, wala quarantine. Within Western Visayas, why kita quarantine? Kung magkanto sa lugar sa Bacolod, Iloilo, Bacolod, Iloilo. No? Why sa quarantine? No? Doble Rain Glauron, may Agaman, Ron Bautista, Liza Joy, Elon Amoroso. Sa kay Raydan Velasco. Kay Olive Souza, Action Boy, good morning. Good morning. Toronto, Canada. Kay Sintos Horada Rose, good morning ka Tamyaw. Tamyaw lang ko na yung bata, 17th birthday karon. Si Alaya Sintos kag Nanaya Julia Horada sang Barangay Baliwagan, San Enrique. By the way, sa mga ka-action nga bago lang nagsulod greetings time ni. Kay commercial to sa on air. So greetings time ni namon sa Facebook. Kaya kag ano para ni subong pa. Gitry lang naman nanay. So, practice kami yanay na. Carlos Fideres Tronyo II.
Yes. sa Quezon City. Kagwapa gid ka Action Dorel. Ay, thank you so much. Small thing. Sa akong classmate, kaliwa si Christine May Villanueva Ay, mga dayaw, Roquero. din mo pang basahon. Of course, basta akong tagin niya, Dri, ang kay Gaynan, subong nga mabasa ako hindi charot. Sa ako na classmate si Christine Roquero, manugpamanan siya Black Action Boy. Sa Tabugon, Kabankalan City Sana all. ni siya. Sana all. Una lang anay. Kay Ron Bautista, nagapamate. Ano naman? Bag-o lang lagsanay kuno patrol versus mga badyaw. Sa din? Adre? Tutubangan sa Corazon, Adre, os, Lagsin. delom na ton? Oo. Pata. Kay Enzo Martinez, hi! Good morning! Oo, Kay sa- Christopher Redfield, good morning! Correct. O, sa ako dira mga classmates bala, man, kay mataga-adrit time. Suset Lumeda, sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Amo gining isa sa aton. Top fan siya. Yes, top fan. Gini siya, siya actually, no? Kay Marilo Villar Tanaman, One Action Boy, nagapamati. Kay Jairi Tersena, watching from Africa. Seafarers, ay mga, Action Boy, mga seafarers. Ang mga Pinoy Sa Africa seafarers. Ara sa subong sa may Africa. Keep safe, good Action Boy, no? Correct, About pila correct. cases sa Africa, ya. Duway ko ka ideya gid basta may mga cases man sila ano. Sige. Karon naman ang iban ha. Karon naman ang balik na ta. balik Sige, na ta, man-news sige. naman kami mga ka-action, ha? Sige, standby lang kay umuson ta ni sila. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Alwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ay ning oras gidulong sa kaalwan sang Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Aksyon! Balita Morning Edition. Sa aton mga balita lokal, pag-aamindahan ni City Councilor Archie Baribar ang curfew ordinance sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos ang duha ka committee conferences nga ipatigayon ni Baribar angot sa pangabay sang sektor sang mga negosyante nga i-adjust ang curfew hours sa siyudad para makarecover ang ekonomiya. Suno kay Baribar, iya iduso nga kurang syudad ang namaydalom sa General Community Quarantine. Ang curfew mag-umpisa alas 10 ng gabi. Kung modified General Community Quarantine, ang curfew mag-umpisa alas 11 sang gabi. Kag kung new normal, ang curfew magasugod alas 12 sang tuwang gabi tubtub alas 4 sang kagahon. Suno kay Baribar, ang curfew sa Bacolod magdepende na sa quarantine mode nga ipatuman. Ginklaro ni Baribar nga alas 10 ang gabi pa maumpisa ang curfew sa Bacolod sa sininga tiningon sa idalom sang MGCQ bagod wala pa formal na amyendahan ang ordinansa. Karon nga semana maghahimo si Baribar sang committee report kag posible sa masunod nga semana maamyendahan na ang curfew ordinance. If it is GCQ, it will be 10 p.m. If it is MGCQ, it will be 11. And if it is new normal, it will be 12. Si Councilor Archie Baribar. Magatukod ang gobyerno sa siyudad sa Bacolod sa Task Force Disiplina sa tuyo nga ma-intensify ang pagpanagop sa mga persona nga wala nagasunod sa minimum health standard. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran Chair sa Bacolod IATF, may gin-issue na si Mayor Bing Linardia nga executive order nga nagatukod sa task force kag ini ang pamunuan ni Executive Assistant Celestino Guara kag pagabugusan sa mga personnel sa Public Order Safety Employees o KONPOSO. Sunod sa BC Alcalde, useless ang ordinansa kung wala sang may magpanakop. Kasunod nga iyan ang netisyahan nga ginalegar, wala nag-ooperate ang mga barangay magluwas sa kapulisan nga pada ng pagdakop sa mga violators. Subong adlaw Martes magasapol ang task force para talakayon ang isyong
pre-numbered citation ticket para sa mga violators. Wala pa sang patod nga petsa kung sa ano ang unang operasyon sa task force, kasunod nga wala pa sang manimprenta nga citation ticket. Wala ng task force disiplina, di man ako ibot ko pilot na po. Yung barangay daw, mga panakop, useless, nakaroon pa sa tao, pinansya nga, hindi pa lang natin pag-strictly implement. Kung mag-spread ang virus, kita man masyapan tanan. Samtang wala pa sang new normal nga matabo bangod sa padayon na pagsaka sang COVID-19 cases sa siyudad sang Bacolod. Ini ang pananawan ni Vice Mayor Elicid Familiaran kasunod nga magatakop ng modified GCQ sa Hulyo 15. Sunod kay Familiaran, posible ma-retain ang MGCQ nga estado sa siyudad o kung ma-upgrade sa tion nga magpadaan pa sa pagsaka ang COVID-19 cases sa siyudad. Duwa pa ni Familiaran kung amuman sa gyapon ang pamatasan sa mga Bacolod noon. Kaya ginapakita nga wala nagasunod sa mga protocols, posible malambot sang siyudad ang estado kaangay sa Cebu. Para kay Familiaran, hindi pa alarming ang sitwasyon sa Bacolod apang hindi manami kung magsigi-sige ang pasaka sang COVID infection sa siyudad. Samtang nagapanawagan man ang vice-alcalde sa mga frontliners kaangay sang yara sa medical field nga hindi pagtaguon ang ila sining nga sitwasyon kasunod nga may na-report na nga local transmission. Sunod sa vice-alcalde kaangay sa mga LSI kag OFWs, dapat transparent ang frontliners sa ila nga sitwasyon. Wala na siyang normal, wala na po Okay. magsundin po eh. Oo. Kaya tayo na po, yung ito niya positive cases, saka lang mga saka. Oo. It's either ma-retain kita or ma-upgrade. Ang dugang pahayag ni Vice Mayor Elicid Familiaran. Sa ibang nga balita lokal, ginbolgar ni Talisay City Administrator Attorney Jonathan Yadalma nga 15 mga bikers ang kalakip sa ginpaidalom sa swab test kay gindala sa quarantine facility sa Negros Occidental matapos naka-close contact sa ila kaupod nga nurse nga nagpositibo sa COVID-19. Una diri nagwa sa datos ng Department of Health Western Visayas nga 4 sa 15 ang nagpositibo sa masakit, may napulo ang nagnegatibo kag isa ang wala pa nakagwa ang resulta. Sa interview sa action firing line ginpahayag ni Yadalma nga sa karon nagapabilin sa quarantine facilities ang 4 kag natala ng akuhaan sang swab test ang ilang mga nakaupod sa balay. Tungod sila tabo ginpanugyan ni Yadalma sa publiko nga hindi magkumpiyansa kag kun maghimo likawan ang anuman nga pag-socialize sa madamo nga tao agud hindi magresulta sa paglapta sang virus. Gindumili naman ang tanan nga recreational activities sa siyudad sang Talisay. Ginasaad sa Executive Order No. 28 ni Talisay City Mayor Neil Lizares nga ginadumili ang biking, hiking, basketball kay iban pa nga recreational activities sa sulod sang 14 kadlaw matapos nga siyudad nagapatuman sang preventive measures, contact tracing kag swab testing. Sakop sang Executive Order ang tanan nga residente kag hindi residente sa siyudad sang Talisay. Samtang hindi naman sakop sa Executive Order ang pagdala sang bike kung gamiton bilang transportasyon sa trabaho kag pagbakal sa mga kinahanglanon. Ang barangay official sa Koperasyon sang Kabulisan amo ang magamatuman sang nasambit nga Executive Order. Una diri 4 ka mga taga-siyudad sa Talisay ang panibago nagpositibo sa COVID-19 matapos naka-close contact sa second nurse nga ila man nakaupod sa biking. Nabalaka si Michael De Mosco, isa sa miyembro sa grupo sa Concerned Alliance of Riders Bacolod sa ila safety angod sa patuman sa National Interagency Task Force Against COVID-19 nga pag-istrikto sa pagbutang sa barrier sa tunga sa driver kag angkas sini sa motorsiklo. Sa interview sa action firing line, ginpahayag ni De Mosco nga mabutang sa alang-alang nga sitwasyon ang seguridad sa mga back rider bangod hindi may baluan sa driver kung nakabalanse nagaangkas sa ila. Dugang pa ni De Mosco, isa pa nila nga problema tungod may mga motorsiklo nga ang ginabutangan sa gasolina yara mismo sa idalom sang bangko sang motor kag kun may barrier mabudlay na ini nga mabuksan. Nagalaom si De Mosco nga tamdon sang gobyerno ang ila concern anticipate stricto ang pagpatuman sang barrier. Bago nila nga ginaduso, shadow ka, shadow bala ka disturbing sa nagaangkas, kag number 1 pagkita sir, nakita namon, ang pagka-aerodynamics bala sa motor. So, perte kabudlay, sa pagkita sir, ang ang nakita namon, nga concern, ato bala sir ang prototype, na bala sir nga miyara sang do steel na bala, nga, nga kalaptan, gawonder kami kung paano naman niya ang mga motor nga mga underbow ni bla, which tawag namon ang mga gas tank ni para sa dalom sang bangko. Ang kabahin sang payag ni Concerned Alliance of Riders Bacolod member Michael De Mosco. Samtang 15 ka mga sweeper flights Manila Bacolod, Bacolod Manila natala na nga patayunon sang 3 ka mga airlines para sa mga returning immigrant residents karon nga bulan sang Hulyo.
sa schedule post sa Negros Occidental Tourism Division. Umpisa karon nga adlaw Hulyo 14, una nga magapatigayon sang sweeper flight ang Cebu Pacific. Ini ang pagasundan sa ila biyahe sa Hulyo 16, 21, 23, 28 kag Hulyo 30. Sa Hulyo 17, 20, 24 kag 31, magabiyahe man ang Philippine Airlines samtang mag-umpisa man ang sweeper flight sang Air Asia sa Hulyo 18, 22, 25 kag Hulyo 29. Ginparugyan sang NOTD sa mga pasahero nga magbakal sang ticket direkta sa sining mga airlines kag sundon ang LGU protocols sa travel requirements. Nagalaom si LTO District Office Bacolod City Head Ruben Tampos nga makaabot buwas nga adlaw ang orihinal nga mga resibo gikan Iloilo kag Guimaras. Suro kay Tampos halos naubos na ang ilang mga resibo bungod sa kadamuon sa mga nagparehistro sang salakyan. Dugang pa ni Tampos ila pa gina problema tungod may kabudlayan sa pag-imprenta bungod lockdown sa tong printing office sa Manila. Sa piyak sini, ginpahay ni Tampos nga wala sang dapat kabalakan ang mga nagaproseso tungod online sa ginahimo ang transaksyon sa tanan nga LTO district offices sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sa katapusan nga bakit sa aton balita lokal, kay 5,528 ka mga additional families sa Western Visayas ang magabaton sang 6,000 pesos kada isa nga social amelioration program sang Department of Social Welfare and Development karon nga adlaw Hulyo 14. Sa datos ng DSWD Region 6, ini nga mga beneficiaryo ang halin sa Leso nga sa Aklan nga may 95, Makato 337, Malinaw 590, New Washington 577, kag Numancia 291, tanan sa probinsya sa Aklan, Barbasa 120, San Remigio 1277, kag Sibaste 258 sa probinsya sa Antique. Magabaton man ang 1,393 ka mga beneficiaryo halin sa Don Salvador Benedicto kag 590 sa San Enrique Negros Occidental. Sa kabuusan may 19,278 na ka mga left out families ang nakabaton sang ayuda nga may total paid out amount nga 115,668,000. Action Radio Philippine Standard Time, 7:24. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kama ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga pangapi mga ka-aksyon gina-recommend naton sa inyo ining black coffee. Kay black coffee gali kadamo sang benepisyo sa aton ikaayong lawas. Kag kun black coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ang aton gina-recommend sa inyo. Kaya muna ni sang black coffee nga may mangosteen. Nagabulig panubo sa mga may edad na bala, ining Alzheimer's kag Parkinson's disease, ginapanubo niyang risgo sa diabetes, ginapanubo man, kag maayo pa ni sa aton atay, friendly sa aton atay. Nagabulig pa sa aton nga weight loss, kag nagatinlo sa aton colon o kuntinae. So sa kape black coffee, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, with mangosteen, kaysa Dr. Alfred's Coffee, black coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Metro Manila hindi pa ma-downgrade sa MGCQ suno sa Malacanang. Samtang Vilma Santos handa magatubang sa penalidad sa iya pagpabor sa renewal sa prangkisa sang ABS-CBN. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Miss... Alright, padayon magkita Aksyon na Dorel. Yes, sa aton mga ka-aksyon, good morning, liwat, no? So, greetings time naman natin, Action Boy, kay commercial naman sa radio. Ako diya sa akon na diyo, kay si Sis Kubla Biula Iras. Nag-order pagit siya sa akon, kapiya mo kung ligya. Order pag siya yan. Correct. Maka-business kapag hindi ang Action Boy, in fairness, no? So, sige sa aton mga ka-aksyon, nga nag-upod sa aton subong sa Facebook Live. Sa akon cousin, si Chad Villalvagacho, si Ferrer, Marisha Action Boy. Good morning, keep safe, good. Kay Joselito Claridad, kay Kagawad,
Melchor Baroca Rumbines, good Correct. morning. Muna sa padalan to face Face mask. mask, oo. Oo, kagin post siya ginadayon sa iyang Facebook. Thankful Oo. gid siya si Kagawad. Oo. Kay Francois Obamos. Francois, hindi ko magbasa na. Kay Doka Francois, French. Oo. Ang Francois bala. Francois, Francois. Francois. French na siya. Yes. Kay Raden Tuwason, Action Boy. Good morning. Action Dorel, kag Action Boy. Watching live kami sang family ko di sa Takuling. Mama Irish, kag kay Toto Denrich. Kay Mami M sa Boso, araman siya Action Boy. Good morning. Kay Emmy Dolido, good morning everyone, Sir Boy and Dorel. Good morning man. Kay Boyski Pargoso, Action Boy. Ako to naman, kot kagina. Alay naman niya. Yes. Kung dalhin ka naman niya Manila, puli ka ba kulod? Oo. Pa-quarantine ka pa, ma-quarantine ka pa ya. Of course. Kaya kamo halin dira kayo sa Manila, General Community Quarantine ba kamo dira? True. So pag abot yun sa Bacolod, i-quarantine ka pa na di. Amo na din protocol naton. Ang nahambal naton nga wala na ko ng quarantine Western Visayas lang. Sige. Kay Jelmar Hordan, Action Boy. Makapuli na siya kung amo to nagpasalamat siya. Amo na siya sa Iloilo halin. Correct. Kay Neil Centeneo, hi Miss Dorel, please greet Carmen Ledesma and Kylie Blight Ledesma. Kanami, idyo ko na sa akong phone case. Thank you so much. Gusto mo, gaanta ka? Ang color prime, no? Nami pag Ang color diba? nito. Kay President ko, Dennis Richard Tiboroma. Good morning, energy! Ara siya subong. Nagapamatig siya. President ko siya. Siya nag-appoint sa yourself. Si Dennis. Abi ko ikaw lang nag-appoint. Sila ni nag-appoint sa ila self. Tapos Nakibot naman ipabalo ako ka nila. gani. Nga may amuna niya. So, di pabalo ka lang nila. Di pabalo lang So, ko pila na nila. sila tatlo. So far, so good. Kay Coach Mike Aven, nagapamati siya. Kay, kay Sir, bala? Sir Dapoy, bala sa drama. Dapoy. Si Dapoy Nalma. Kay Tita ko Elmar. Joby Mangana, good morning, nagapamati siya. Kay Del Rosario Romy, Action Boy. Morning Action Radio, ginatamyaw ko lang anak dyan sa Kawayan, Negros Occidental, nga si Romy Junior Del Rosario. Birthday ko no sa July 19. Happy birthday, Happy anak. birthday. Advance. Ikaw naman daw pumasok. Kaya ba si mo Di mga ko na fans sa daw ako man kada Jelmar Hordan. Arnel Lacson, good morning man. Yes. Julius Gerial Caballero. Si Migo ko Glenn Santa Ana, daw na ta ka kuanaw, ka shoutout. Di na siya. Migo ko Glenn Santa Ana dira sa siyudad Sambago. Ma'am Andrea Amanda Heimer sa kay Remia Garcia na kag si Kwan bali ng friend naton bala sa US nga ito ba lang sino nga nito? Tao ba to? Hayop? Roberto Gallo. Si Robert Galili. Si Rupert Daka. Galili. Galili. Galyo, diba? Galili. Galili na dapat. Kay Action Boy, kay Vanessa Mayo. Good evening kuno ya. Tiki sa Minnesota na siya. Okay, tingala man ko. Graduate na sa Holy Family High School. Okay. Mga estudyante na ni Ma'am S. S. Ma'am Santander. Okay. Ma'am Santander. Mga Sige. sila na sila. Kay Ray John Villalon, ari na gid siya. Alright, energy. Watching from Barangay Purisima, Manapla siya kon Action Boy. Gigatamyawan na isli adwa ni Dennis. Kani kay So, very close sila, no? President kita si Dennis, Vice President si sino Basi man- ka mo magdayunay, ha? Charot. Kay MJ Makanay, good morning. Dra sa Mabinay, nagapamati siya, Action Boy. Kay Carlos Trunyo II, patamyo ko no Trunyo family, kag Nobleza family sa Mansilingan. Migo ko Jan Trono. Tronyo nang imo yan, no? Ako na Tronyo migo si niya. Jan Trono niya. Yes. Kay King ni saya mo sa may trono ni saya. Yes, correct. Hari ni saya. So, Jan Trono. Ang hari. Ang hari. Yan ang hari. May trono mo. Correct. Okay. Kay Hinaro Junior Vidal, Action Boy, watching from Tokyo. Hi also kay Brian out there kung sa New York. God bless and keep safe. Kay Edward Garcia, good morning. Eva Torre, mayong aga. Kay Alvin Regino. Kay Joel Alegato Jimenea, good morning. Watching from Cityville, Estefania. God bless. Correct. Okay. Thank you so much. Okay na. Sino pa? Di nga nadampida kay sa kay Rose Wenner, mayang aga. Good morning. Kay Pongo, Action Boy, good morning man from Sige. Imos. Sige. Okay Stand na. by, ha? Magabalik kita sa Sige. atong dugang greetings.
Kag sa ato naman nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga gina-rekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon, bulong gini siya sa mga ginabatyag naton nga mga balatian sa aton lawas kag naga-prevent sa balatian nga magtapik sa aton nga lawas. Mabakal naton ang Life Extension Vitamin D3 tag na 10 ka pesos lang kada soft gel. Available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-action sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa G.A. Esteban Building sa Medalan, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Malacanang nga hindi pa ma-downgrade sa Modified General Community Quarantine o kung MGCQ ang Metro Manila kung basihan ang pinakauli nga datos sa kasos ng COVID-19 sa riyon. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang palayag matapos una ginanunsyo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, co-chairman sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, nga posible na nga ma-downgrade sa MGCQ ang Metro Manila. Ginpahayag ni Roque nga natalana nga mag-anunsyo sa panibago nga quarantine classification si Presidente Duterte sa buwas nga adlaw Hulyo 15. Ang katapusan nga adlaw ang ginapatuman ang existing nga quarantine measures. Ginaprobahan sa National Task Force Against COVID-19 ang isa ka barrier design para sa motorsiklo sa tuyo kabalikawan ang paglaptas sa COVID-19. Suro kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, pwede ba usar ang mga motorista o kung sa mga motorista o kung ang mga motorista sang barrier nga ginisenyo kang isang backpack nga ginasuksok sa driver. Una na sa ito, ginaprobahan sa gobyerno ang barrier design nga naka-attach sa motorsiklo matapos gintugutan ang kasanay sa mga couples. Ginlaragway naman ni Cavite Governor John Vic Remulla ang disenyo nga inconvenient kag delikado. Posible nga patigayunon sa Hulyo 25 kag 26 ang nationwide hatid probinsya sa mga locally stranded individuals o LSIs. Sa televised briefing, gitpahayag ni COVID-19 Task Force Chief Implementer Carlito Galvez nga ginistorya na nila ang mga alkalde kag gobernador sa kada probinsya nga panugutan na ang mga LSIs nga magapauli tungod natapos na ang moratorium. Duga pa ni Galvez, tuyo sini para maghagan-hagan na ang kabudlay sa mga LSIs nga sa ilang inaantos ilabi na ang yara nagatiner sa terminal kag airport. Palayag pa ni Galvez nga natalana pa sila nga magsapol agud istoryahan ang panibago nga protocol sa pagbaton sa mga LSIs. Kinkompirma sa Department of Education nga masobra 19.5 milyones ka mga learners na naka-enroll sa pampubliko kag pribadong eskwelahan nationwide para sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Ginapakita sa data sa DepEd tubtub Hulyo 13 nga 19,934,836 ang total enrollees para sa school year 2020-2021 halin kindergarten tubtub grade 12 lakip na ang alternative learning system kag non-graded learners with disabilities. Dugang pa nga 18,546,788 ka learners ang nagpa-enroll sa publikong eskwelahan kag 968,154 sa pribadong eskwelahan. Sa orihinal, ang registration period sa nasambit ng school year ang gintalana sa Hunyo 1 tubtub 30 apang tungod sa manubong enrollees ginpalawig ini tubtub Hulyo 15. Handa naman si House Deputy Speaker Vilma Santos Recto nga magatubang sa penalidad para sa iyaboto nga nagapabor sa pag-renew sa prangkisa sang ABS-CBN Corporation. Sa piyak nga kabahin siya sa supermajority, ginpahayag sang mamalida nga isa siya ka independent thinker. Recall man ni Santos Recto sa 2017 nga ginkuha sa iyang committee chairmanship matapos magboto kontra sa death penalty nga isa sa ginapaboran sang Duterte administration. Sa boto nga 70-11, ang House Committee on Legislative Franchises nagbasura sa franchise renewal sang ABS-CBN kag si Santos Recto isa sa 11 ka mamalida nga nagboto sang no sa pag-deny sang application. Kag sa katapusan nga balita national, nagdihon sang proposal for a petition ng isa ka abogado agud hatagan sang prangkisang ABS-CBN pagi sa inisyatibo sang tawo. Suro kay Attorney Dino De Leon, ang Sovereign People mahimo direkta nga magpasar sang layi nga nagahatag sang prangkisa sa ABS-CBN base sa ginasaad sa Republic Act No. 6735 o kon the Initiative and Referendum Act.
Sa Facebook post ni De Leon, ginpahayag sa abogado nga siya kag ang iya legal team nagdihon sa proposal bilang inisyatibo para sa renewal sa prangkisa sa ABS-CBN kag pag-analyze sa mga requirements agud mangin posible ang nasambit nga tikang. Si De Leon ang mumanang abogado nga nagpetisyon sa Korte Suprema agud ipagwa ang health record ni Presidente Rodrigo Duterte kag ginbasura sa tung bulan sang Mayo. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina bawod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag paguntra sa problema sa constipation o kung imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloanan niyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibo nga resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga problema bala sa mga bukol-bukol sa lawas, sisno na kung tumor, hindi pagpatugaya, hindi pagbayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo, mabakal sa mga butika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa live akon sa Alternative Medicine and Wellness Center dira sa Maydalan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglawom Sports Complex. Tabok sina yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center para sa libre nga check-up pangitalang si Doc Ramel Uy. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C sa problema natong sa allergies, may mataas ini nga antihistamine properties. Ginapanubo ang histamine level sa imong lawas para makontrol ang allergies. Sa mga pilas ka daw kadugay mag-ayo, katong-katong sa panit, mag Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, manginom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga balita international, balita sa sports showbiz kag iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod
sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:43. Kag sa ato naman nga balita international, mas sobra 28,000 ang na-report nga dugang nga kaso sa COVID-19 sa India. Sa datos gikan sa Health Ministry sa India, tubtub 8 sa kaga Hulyo 13, naglambot sa 838,254 ang kumpirmado nga kaso sa makalalaton nga balatian. Sa Rasambik nga kadamuon, 301,609 ang aktibo nga kaso. Nadugangan naman sa 18,850 ang mga nag-ayo. Bawod diri 553,471 na ang total recovery sa COVID-19 pandemic sa India. Nagsaka naman sa 23,174 ang nagkalamatay bawod sa gihapon sa makalalaton nga balatian. Sa aton nga balita sa patay sa pangnegosyo, epektibo na ang dugang saka sa presyo sa produkto sa petrolyo karon nga adlaw Martes, Hulyo 14. May 30 sentimos nga dugang sa kada litro sang diesel, 65 sentimos sa kada litro sang gasolina, kag 40 sentimos sa kada litro sang kerosene nga ipatuman ang mga kompanya sang langis. Sumugo epektibo ang oil price hike sa mga kompanya nga Shell, Petron, Z Oil, Flying V, PTT Philippines, Phoenix Petroleum, Total, kag Petrogas, las 6 kay nasang aga. Las 12 naman kay nasang kagahon ang pagpasaka sang presyo sang Chevron Philippines Incorporated. Samtang karon sa las 4:01 sa hapon pa ang dugang nga presyo sang clean fuel. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 58 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 66 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 40 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, si Jinky Pacquiao bala action boy. Nagbalik siya Ang may mahal-mahal nga bike. Oo, pero hatag tiya sa ila action boy sa ilang nga kumpare nga si Sana all. ano to kay ngalan man Hermie something I forgot. Something I forgot. Tani may kumpare makuha mo naman. Oh, may ara kanya Nga matag sa amo to nga bike. Yes, hulata lang bala. Oo. So, ang action boy, nagbalik siya dito sa Sarangani. Ginisla originally action boy mong sa iyang address diyo. Nakabotang Kitagas, Katubao, Kiamba, Sarangani. So, gindumdum niya action boy nga sa una ko no. Nagasakay sila sa karosa na bala. Pero ang medyo dako sa karosa. Kariton kuno. Karwahe? Hindi man karwahe. Sa mo tiya karmata. Karmata. Di ba? Karmata.
So, sa ilang tawag niya kariton, action boy. So, dito ginupod niya man yung mga bata. At yung mga bata, daan niya, wala na diyan nagdako. Siyempre, kay nagdako na sa madatis na nga daan. So, lipay man ko na yung mga bata. Kag, ano pa, action boy, ka-happy gid sa ila. Kaya ang iya nga, ang nag-drive sa Carabao, iya nga, iya classmates ng una. Diba? At least. At least na classmate niya may Carabao. Oo. Oo. So, manang action boy daw ka-happy lang. At least, diba? Kay, dumduban last few days ago, ginano ni siya mong Dibas. pakamalaot di siya ni Agot Isidro. Isidro. So actually damo man nag-agree kay Agot, pero damo man nainit kay Agot. Ito Agot gid. Agot gid no. So man action boy ha. In fairness, lingaw-lingaw lang no. Dili kita dumdum lang ng iyang ginalinan. Oo, sang una. Ikaw kagi man dumdum ginalinan. Ginabalikan mo di ba? Sa bago. Oo. Ikaw gani dapat dumdumon mo man na. Yes, hindi mo dumdumon mo makahuli. pasakay mo sa tricycle to basok. Mo gito pinaka-moment mo ginto. Ay kala. Dumdumon mo to nag-miss ka pala. Kada mo damol make up mo. Malito sa sports. Por sige daw gyapon ng American boxer si Keith Thurman nga maengkwentro liwat si Manny Pacquiao ginpaayag sini nga handa siya sa liwat nga pag-engkwentro sa fighting senator. Suno sa iya nga mangin maayo ni nga rematch kag mahimo nga tan-awon gid sang madamo nga boxing fans. Madumduman ginpierde ni Pacquiao si Thurman pagi sa split decision sa engkwentro nila sa tuong Hulyo tuig 2019. Kung hindi sila maka-engkwentro, may pila pa nga nakalista nga boksingero nga para parehonanday Sean Porter, Mikey Garcia, Danny Garcia kag Errol Spence. Balita espesyal! Alright! Energy! Ingagaw lang. Ingagaw lang. Yeah, so ingagaw lang ta sa aton balita special subong nga adlaw. Ini bala mga lima ka mga technique action boy. Kung paano mo ya mabuligan ang imo abiyan nga nadulaan sa trabaho. Especially subong nga pandemic action boy. So una syempre depressed na siya. Hindi ba depressed? Doon nasubuan, feeling niya kaano sa iyang kabuhi. Para pala si Bad lang nga mga tunadulaan, brab lang nga mga kaupdanan na ton sa ABS-CBN. May mga batas lang kung nga mamangkot niya. Ano? Ha? Guys, kay na brown out ang radio. Sige, okay na? Sige. Okay kayo? Okay lang tayo. Okay, so sige. So, una action boy, syempre feeling nila ano mo na bala, subo. Depressed. Depressed. Atong nasi ko kayo na, may mga kaupdanan kita sa ABS-CBN. Dula no bra. Ang mga bata ko nung pamangkot mo na tayo mag-eskwila pa ko ni tay. Nagsubo, no? Oo. So, amo na action boy, ang una nga himuon mo action boy bilang friend niya or bilang abya niya action boy, dapat mamati ka. Kasi syempre may mga hinaing na siya action boy mo na nasasaktan. Kasi syempre, ikaw bala madulaan sa work action boy, palangabuyan, source of income mo action boy. So, kasakit sa party So, dapat mamati ka. Hindi ka kung gambal siya. Ako, isang una, problema kaya ako sa una dulaan makobra. Ang problema, yan yung pamati. Iba lang yung problema mo. Oo, problema mo. Okay lang gina iya. Yung nadulaan trabaho, okay lang gina ka. Ako nadulaan mo ko trabaho sa Ako una. gani sa una. Ano yung iyo? So, dapat mamati ka lang sa iya action boy. Kaya sa mo na nga pamaagi, ginano mo siya, gina-help mo man siya action boy. Ay, balik isa kulang, wala na isang pautuasan mo. Correct. So, next action boy, magtanyag ka man sa bulig. Nga, buligan siya pangita obra balahaw. Meron namang bisan send ka lang email sa mga, sa mga, of course, nag-subscribe ka man, diba, sa may mga email bala. May gina-subscribe na sa action boy nga ka job hunting ng mga mo. Pwede mo mabuligan imo friends submit sa iyong resume. Gamay lang nga bagay pero dako na kung makakuha siya obra. Tungod si mo. Next action boy, pakadlawon mo siya, palipayon mo siya kay syempre negatibo siya subong. Tutsutan mo siya. Pwede. Basta kung ano mo. Para malipay siya. Sa saot ko. Yan doon nagadugang problema ko sa saot mo. So, siguro mo man nga imo pag himuon daw makalingaw man siya kasi magduga sa problema ba siya. Hindi man magdugang init ulo niya. Correct. So next action boy, mangin positive. Kasi siya negative na siya nga daan siya
pang ano sa kabuhi mo kadadulaan sa trabaho. So mangin positive ka para sa iya. Sa mga amo to bala ang pananaw bala sa life bala action boy. Hindi ka mag-positive sa virus, siya kay delikado. Palayuan niya ka na iya. Subong nga daw mas subong negative mo. Oh yes, correct. Bisan kalain matsyag wala. Isang una ga-post sa Facebook lang, ako matsyag. Subong wala Subong mo kami nakita din nga post nga. Galain niya matsyag. Trangkaso, attack, mga amo na bla. Feeling sick. Di ba? Why na Feeling sick. Gawin na sila. Kaya basi mag-post-post mo ka feeling sick bala ka gambalo mga ibang ito kanto ito na basi may COVID na siya. Ay kalahay. Di ba? Swab test ka na dayo. Swab test. So muna na action boy ang aton yung tips subangan law. And sa mga nag-greet na nakagina, di ba may bago lang nagsulod action boy. Kaya na nang-greet kami ni action boy. So sa mga luyag magpa-greet action boy sa aton, mga ano pa lang, mga pwede na sila earlier ka padalas ng ilang mga greetings. Kaya ginabasa ta na. Nene Effect Campanyal, good morning lang. Kay Maria Girly Abad, good morning man. Sa Maaw Central, classmate ko na. Kay sinungaling ka pala. Good morning ko sa nanay Julita or Julita, nga super fan ko sa Action Radio Bacolod. From Nene Edelen. Okay. Ang nagapamangkot bala sa parte sa SAP, sa tagtagane sa SAP, para sa Bacolod, kay sa Bacolod makawin sa second trans mo, no? Ang ginatapos lang sa DSWD ang ilang ang DSSD ang ilang pag-download lang sang mga data to. Tapos na siguro tiyan mo na. Mapangatag na. So probably next week. Sige. Kabay pa. Sige. Kabay pa. Sige. Way man tadagani. Sa akong titahan na, Jennifer Well, belated happy birthday kay Nanay Guring dra sa Bago City Action Boy. Ay, kay Junjun Lila. Pa mga grupo na mo ni Junjun Lila. Happy birthday. Sa siyudad mo ni Sambag. Tanda na kita mag-aksyon sa Action Hotline. Ikaw po din yung sa Action Brian Morden. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon